Sa number 3, masobra sa 30 ka mga baligyaan sa palibot sa Bacolod City Government Center ang ginhatagan sa notice to vacate. Ginatagan sa Bacolod City Legal Office ang 10 working day notice ang 47 ka mga baligyan nga nahamtang sa palibot sa Bacolod City Government Center agud maghalin sa ilang pwesto. Inibangod wala sila sang may ginakaptan nga permit gikan sa syudad kag nagalapas ini sa deed of donation nga ginpirmahan sa syudad kag sang donor sang duta nga ginatindugan sa government center. Ginsiling ni Attorney Mark Mayo ang city administrator, wala man nagapamatok ang mga vendors sa among notice apang nagahingyo ang mga ininga kung pwede sila mahatagan o kung mapangitaan sang iban nga pwesto. Matapos nga naghatag sang formal letter ang mga vendors, ipasaka ini sa syudad sa sanggunian panglungsod agud maistoryahan kung posible sila nga mahatagan sang special permit o kung mapangitaan sang alternatibo nga lugar. Dugang ni Mayo, obligado ang syudad nga ipabilin nga hilway ang palibot nga baligyaan bangod o kung na dapat nga hilway ang palibot sa mga baligyaan bangod ini ang nakasulat sa ilang pirmahan nga deed of donation. Sandig sa mga dokumento, hindi pwede na may mga business activities sa palibot sang BCGC. Kaya ginaayo na nila, they're willing actually to vacate sa mga areas nga hindi dapat, but they're asking for an alternative nga area. So amo na ang paminsara naman kag diskusyonan sang local market committee kung diin ta sila pwede masaylo. But definitely our objective, aware man na sila nga ma-free up gid na da. Kaya we are obliged nga mag-comply sa obligations naton sa deed of donation. Kung mobile, then we have designated areas under our ambulant vendors kag may prescribed time. Kag we can regulate them, mag-aanta sila special permit, IDs, but then may iban bingaluya gid ya magpwesto sa hindi dapat pwestuhan. So amo nang gina-deal naton with them. Deed of donation, only livelihood activities just like sa mga blind massage tana bala. So ina pwede, no? But those nga business activities na gid, especially regular vendors, then hindi gid sa pwede.